Kader FM. Ikaw na! Upod ka sa amon o Ginoo nga amon Dios. Samtang nagapadayon kami sa pagatubang sa mga halid tugas ang COVID-19 nga pandemya. Subong man sa pag-o nga mga pagpanibag-o politika nga nagdulot sang madalom nga pagbinahin-bahinay sang amon pungsod. Ikaw gid na kahibalo nga kinahanglanon gid namon ikaw subong ang mag-isa agud sa pagpakigbato sa hindi makita nga kaaway. Niini nagdala sang madamo nga pag-antos kag sang mga pagpangduwa-duwa, malapnagon nga pagpanglaton sang masakit, ang kamalahalon sa pag-atipan sa ikaayong lawas, nadulaan sang panangabuhian, gutom, ang malapnagon nga pagkaputo sa mga negosyo kag ang pagkadula sang mga kabuhi. Nagapangamuyo kami sa mga tawo nga yari sa serbisyo publiko, ang mga katawhan sang gobyerno, ilabi na gidyadtong mga nagpabilin nga matarong, kag nagapadayon nga may dako nga handom sang matuod nga pag-alagad kag pagigugma sa pungsod. Tipigan mo sila o Ginoo, kag ihatag sa ila ang kaisog nga ila panindugan ang kamatuoran kag hustisya. Kapay nga ang krisis nga gindala sining pandemya, magadalas ang pagbag-o sa amon panghuna-huna, kag balatyagon sa amon nga tanan. Kapay, ini magatudlo sa amon sa pagpanindugan, labaw sa amon personal kag politikal nga panindugan, kag magliso sa amon padulong sa ikaayo sang tanan. Kapay, kagiyahan kami sang imo espiritu, sa pagsabat nga may kaluoy kag pagigugma sa mga kubos, mga nakulangan sa pagpangabuhi, kag mga maluya nga sektor sa amon sosyedad. Kay tungod kami nakahibalo nga kung ano ang ginahimo namon sa mga kubos namon nga mga kauturan, ginahimo man namon sa imo. Amen. Oras sa 88.1 Kader FM, Philippine Standard Time, alas 4:28 na sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo may baluan sa nagakainapos sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga porsa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mayong hapon, syudad sang Rojas, kag probinsya sang Capiz. Mayong hapon, mga kaalagad. Nagapamati kag nakatutok kamo sa emergency radio station sang Archdiocese of Capiz. Ini ang 88.1 Kader FM. Nagapalayag ang programa Kasak Special Coverage. Subong nga adlaw sang Biyernes, petsa 4 kita sa bulan sang Disyembre tuig 2020. Sa gihapon, nagapalayag sa kahanginan ng 88.1 Kader FM, pinaagi sa emergency broadcast permit nga ginhatag sa aton sang National Telecommunications Commission, kagangini nga estasyon na ginadumala sang Capiz Archdiocesan Social Action Center kun Kasak bilang ang social development kag humanitarian arm sang Archdiocese of Capiz. Magadulong ang Kasak Special Coverage sa mga importante nga mga balita kag updates na tuhoy sa coronavirus pandemic o kun COVID-19. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Kader FM, ako ang inyo mangin alagad. Mangin kaupod ninyo sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tao. Ini si alagad May Durias para sa 88.1 Kader FM, Kasak Special Coverage.
Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo mahibaluan sa nagakainabo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kater FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mayong hapon sa inyo tanan mga kaalagad. Malamig nga kahaponanon sa inyong tanan sa sining adlaw sang Biyernes, December 4, 2020. 21 days na lang bago ang Christmas. Nagatamyaw kita sang maayong hapon sa tanan naton nga mga kaalagad nga nagapamati sa aton sa ilang nga mga radyo sa 88.1 Kader FM. Kag syempre sa mga avid Facebook live viewers naton nga always gid nga nakatutok kay live kita sa aton nga official Facebook page nga Kasa, kag syempre sa mga nagatutok man sa aton nga official YouTube channel. Maayong hapon mga kaalagad. Medyo malamig nga kahaponanon na na-experience na aton subong ang medyo malamig na panahon. Kay syempre, tiyempo na inisang tig-ululan kag tiglalamig, no? Pa-Christmas na, no? May ko gani 21 days na lang before Christmas. Kag syempre, sa sining tiyempo sang pandemic, nga mayara pa sa gihapon sang coronavirus disease 2019 o kon COVID-19. Mayara kita sang gagmay nga pahanumdom sa inyong mga kaalagad sa sining pagselebrar naton sang maabot nga Pasko. Importante nga sa sining nga mga tinion kung may plano kita nga mag-travel bangod kay na-approve no nga kinahanglan naton nga mag-travel o makaupod naton nga mga kapamilya o iban nga miyembro sang aton nga mga pamilya ato mga kaparyentihanan o kon bisan pa aton nga mga abyan lang. Importante gid mga kaalagad nga syempre i-monitor nato ang aton nga lawas man, no? Kita dapat nakahibalo nga maayong aton pumatsyag. Tama kung normal ang aton nga body temperature kag wala kita sang may ginabatyag nga sintomas sang kaparehas sang COVID-19, kaparehas sang ubo kag sipon. Kung may ara ka sang sintomas o kung bisan nang baloton gagmay lang nga ubo, hindi ka na mag-travel mga kaalagad. Importante gid man na kag syempre nga kung mag-travel kita o kung magkadto kita sa iban nga mga lugar, syempre balon naton aton mga personal necessities sa sining nga may pandemic, ang face mask, ang face shield, aton nga mga sanitizers kag syempre mga alcohol. Kay tungod bawal sa sining nga mga tinion nga magpatigayon sang mga dalagkuan nga mga family gatherings o kon reunions. Likawan man naton mga kaalagad. Kung imbitaron kita, maglikaw na lang kita sa sining nga mga invitation. Kay wala kita kabalo, no? Wala pa kita kabalo kung sino ang nagadala sang virus. Minanga kita na lang sa aton kaugalingon ang magbulubanta. O kung maglikaw, no? Nga hindi kita matapnan o kung malatnan sang COVID-19. Ay, sa Christmas shopping, sa mga mahilig mag-shopping sa sining nga mga, bisan sa sining nga tinion, mas maayo gid syempre nga mag-online shopping na lang kita. 'Di ba? Pero mahal ang shipment fee. Pero mas safe, 'di ba mga kalagad? Mas maayo syempre nga suportahan nato ng mga local products kag kung hindi man lang kung hindi man lang kinahanglan gid nga magbakal o kung magpamakal sang madamo. Kay balay man nato medyo mabudlay ang panahon sa sining nga mga tinion. Ikawan lang naton danay nga maggastos sa sining nga mga celebration. But anyway, natural man sa aton nga mga Pilipino ang nagagastos, no? Kag nagaselebrar sang Pasko nga all out. Pero syempre, buluban taong man naton, buluban na banaon man naton kung kaya gid mo naton bala o kung hindi. Ang importante mga kalagad nga safe kita tanan sa pag-celebrate sang Christmas kag pagsugalaw sang bag-ong tuig. Keep safe mga kalagad, aton gid nga pahanumdum sa inyo nga sundon ang mga public minimum health standards kapara sa pagsuksok sang face mask, face shield, masami nga paghugas sa mga kamot kag pag-sanitize sang mga ini.
Importante man nga kung kinahanglan magugwa, magpamakal sa mga groceries naton kag mga ingredients ang aton nga mga handa. Mag-obserbar sang physical o kung social distancing. Kag kung hindi man lang importante, hindi na magwa sa aton nga mga panimalain. Nga pahanog ng mga buhilog ginadulong sa inyo sang Capiz Provincial Health Office kag sang syempre sang 88.1 Kadar FM. Sa sining mga tinion mga kaalagad, makadto kita danay sa update sang kaso sang COVID-19 diri sa probinsya sang Capiz, sa Western Visayas kag sa bugos nga Pilipinas. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Sa pinakaulihi nga status update sang Capiz Provincial Health Office nga napetsahan kagahapon na Disyembre 3, tuig 2020, kagahapon mayara sang naduga nga 4 ka mga kumpirmado nga kaso sang COVID-19 diri sa probinsya sang Capiz. Sa karon 57 ang mga aktibo nga kaso kuno mo ini ang 5.22% sang kabugusan nga kaso sang COVID-19. Samtang mayara man sang nadugang sa mga reported recoveries, mayara sang 8 ka mga individual nga nag-ayo sa nasambit nga masakit kag sa karon 982 o kun 90.01% ang total reported recoveries. Wala sang nadugang sa mga listahan sang napatay o kung ginbawian sang kabuhi tugas sang COVID-19. Nagapabilin sa 52 ang numero sang mga napatay diri sa aton o kung namoy niyang 4.77% sang kabugusan nga 1,091 total confirmed cases. Nagikan ang kabugusan nga numero sa mga suspected cases nga nakalista sang 277 ka mga nagpositibo sa COVID-19 samtang 155 naman ang nagikan sa mga locally stranded individuals. 46 ang nagpositibo sa mga returning overseas Filipino samtang 502 ang nalista nga mga nagpositibo sa high-risk contacts. Nagtaas naman na sa 1,112 112 ang mga nagpositibo sa mga authorized person outside of residence kag subong man sa mga local cases. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Samtang sa pinakaulihing case bulletin sang Department of Health Western Visayas Center for Health Development, may yaras ang nadugang 91 ka mga bag-o nga kumpirmado nga kaso sang COVID-19 sa Western Visayas. Nagikan ang mga mataas nga kaso sa probinsya sang Negros Occidental nga nakarecord sang dugang nga 24 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19. Parehas nga 23 ang na-record sa probinsya sang Aklan kag syudad sang Iloilo, samtang 13 naman ang nagikan sa probinsya sang Iloilo. 4 ang bag-o nga kaso sa syudad sang Bacolod, samtang 3 ang sa probinsya sang Guimaras, kag isa naman ang nadugang sa probinsya sang Antique. Sa karon nagalabot sa 1,867 ang total active cases sang COVID-19 sa bugos nga Western Visayas. Naglabot na sa kapin 20,000 o 20,056 ang total cumulative number of COVID-19 cases. Samtang kagahapon man may na-record nga dugang nga 36 ka mga reported recoveries kag sa kabugusan 17,611 na ang total reported recoveries. May araman sang 16 ka mga individual nga nadugang sa mga listahan sang napatay o kung ginbawian sang kabuhi tugas sang COVID-19 related disease. Kag sa karon 571 na ang total reported deaths sa bugos nga Western Kasag Visayas. Special Coverage. Kasag Special Coverage. Samtang sa pinakaulihing nga case bulletin sang Department of Health subong nga adlaw Disyembre 4, 2020, nagnubo o kumayara lamang sang 934 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19 ang nalista subong nga adlaw. Sa karon 28,586
379 ang total active cases ng COVID-19 sa bugos nga Pilipinas. May araman sang nalista nga 148 kadugang nga mga nag-ayo sa nasambit nga masakit. Sa karon 399,457 o kung 91.5% ang kabugusan nga nag-ayo sa COVID-19. Sa 63 naman ang nadugang sa mga napatay, kag sa karon 8,506 o 509 o kung 1.95% ang total reported death. Sa kabugusan na nagdangat na sa 436,345 ang kaso sa COVID-19 sa pungsod Pilipinas. Special coverage. Kasag Special Coverage. Nabatian mga kaalagad ang update sa kaso ng COVID-19 sa probinsya ng Capiz, Western Visayas kag sa bugos nga Pilipinas. Sa akon nga pagbalik, idulong naman naton sa inyo ang mga importanteng mga balita. Pagkatapos sa mga importanteng mga pahibalo. Standby. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas ang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtob nga mangin seryoso ini nga impeksyon kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan kag nabudlayan maginhawa. Paano bala ang paglaptas sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sang December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Hey, Igan, alam mo na ba kung ano ang mga karaniwang sintomas ng COVID-19? Ito ay ang mga sumusunod: lagnat, pagkapagod, at dry cough. Habang sa ilan naman ay sipon at baradong ilong, sore throat o diarrhea. May ilan naman na wala pang sintomas, pero pwede pa rin nilang maipasa ang virus sa iba. Kung ikaw ay nasa mga lugar kung saan kumakalat ang COVID-19 o kaya may close contact sa mga taong kumpirmadong may COVID-19 o sa mga nag-aalaga sa kanila, ipagbigay alam ito sa health worker sa inyong barangay. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Kapansin-pansin, talagang napakalakas ng current, mahirap lumakad. Sa panahon sang paghangkat kag pagdilaw sa kabuhi, ang kada isa amo ang aton nga salandigan. Sa mga nagliligad nga senemana, liwat nga gintublag sa makahalanguyos nga mga bagyo ang kapag-on sang mga Pilipino. Madamo ang nadulaan sang kabuhi, madamo ang naulila ang pamilya, kag may mga nadulaan sang palangabuyanan kag pulian. Sa nasambit nga sitwasyon, madamo ang sakaron padayon nga nagapanawagan agud liwat nga magbangon gikan sa masakit nga dulot sang kahapon. Bangod sa duna nga pagkabalaka kag paghigugma, ilabi na sa mga nagakinahanglan, nagtingob ang mga kapisnon agud magpalabot sang bulig sa mga nahalitan nga pamilya sa Luzon. Umpisa sang ginlunsar ang hashtag #WeHelpUsOne upang ng solidarity appeal sang Archdiocese of Capiz.
Pinaagi sa Capiz Archdiocesan Social Action Center, amat-amat nga nag-alabutan ang bulig, simbolo sang paghigugma sang Dios sa iya katawhan. Kaangot sini, gilayon kita nga nakapadala sang bulig pinansyal sa Archdiocese sang Tugigaraw kag Cáceres, Diocese sang Ilagan, Virac, Tarlac, Libmanan, Daet kag San Jose, kag subong man sa Prelature of Infanta. Sunod sa nasa Caritas Philippines, isa sa mga kinahanglanon sa koron sang mga pumuluyo, amo ang masilungan, ilabi na nga nagailapit ang selebrasyon sang Paskwa. Kaangot sini, padayon kita gihapon nga nagapanuktok sa tanan nga may bulawanan nga tigipusuon, sa padayon naton nga pagsabat sa mga kinahanglanon sang aton mga kauturan sa Luzon. Yari, ang mensahe sang aton pinalangga ang Arsobispo, His Eminence, Jose F. Cardinal Advincula Jr. Sang November 2013, kag sang nagligad nga December 2019, sang dalasaon kita sang Super Typhoon Yolanda, kag sang Typhoon Ursula, nga nagtuga sang malaparon nga kahalitan diri sa aton probinsya sang Capiz. Amat-amat kita nga nakabangon, bangod sang bulig halin sa iban nga rehiyon diri sa aton pungsod kag bisan man sa luwas. Sining nagliligad nga mga sinimana, 3 kasunod-sunod nga bagyo, ang Quinta, ang Rolly kag ang Ulysses, ang nagdala sa mabaskog nga hangin, mabunok nga pag-ulan kag madalom nga pagbaha sa mga kaprobinsyahanan sang Luzon. Ini nga mga kalalatan nagtuga sang gutom, naguba sa mga balay kag kagamitan, kag nagdala sa iban pagit nga mga halit sa kabuhi sa madamo naton nga mga kauturan. Bangod sini, nagapanawagan ako sa aton mga tumuluo sa paghatag sang bulig para sa mga kailo naton nga mga isig ka Pilipino nga nagaagi sang tuman nga mga pag-antos bangod sa mga nahinambitan nga bagyo. Aton na ini kahigayunan sa pagbalo sa ilang alwan sa ngaraman kita sadto sa ital-ital nga kahimtangan. Ipabatyag naton sa ila ang padayon nga gugma kag pagupod sa ila sang Dios paagi sa aton hamili nga pagtabang nga sarang naton mapaagi sa aton parokya o mission station kag opisina sang social action ukon kasak. Salamat gid nga madamo, kabay nga padayon kita nga bendisyonan sang Dios bangod sang aton kaaluwan sa mga nagakinahanglan. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nagabalik ang Kasak Special Coverage, kagyari ng ating mga headlines. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Evaluasyon sang top 10 barangay search for cures magasugod na sa Disyembre 7. Kasak Special Coverage. Kasak Special Samtang hinyo sang pilar kag sapian nga temporaryo nga pagpauli sang LSIs aprobado na sang RIATF. Kasak Special Coverage. Kaso sang COVID-19 sa Western Visayas naglabot na sa 20,000. Kasak Special Coverage. Kasak Special. Kag mga balita lokal, pagbakuna sa 60 kamilyon ka mga Pilipino batok sa COVID-19, mahimo nga magadugay sa 3-5 ka tuig. Kasak Special Coverage. Kasak. Kag digital technology lifeline sang simbahan sa pagpalapta sang maayong balita. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ginkumpirmar sa official Facebook page ni Rojas City Mayor Ronnie Dadivas nga magasugod na sa Disyembre 7 ang ebalwasyon para sa napulo ka mga barangay nga napilian para sa search for cures o kun COVID-19 Unified Response and Effective Strategies.
Kaangot sini nagpatigayon na sang sinapol ang mga katapusang evaluators agud hinalaan ang mga tikang sa maid-id nga paghibalo sa mga nangin inisyatibo sang tag sa kabarangay ilabi na sa pagbulig sa gobyerno lokal sa away batok sa coronavirus disease kon COVID-19. Kalakip man sa ginhinalaan sa nasambit nga aktibidad among on-site inspection agud personal nga makita sa mga evaluators ang mga tika nga gindingon sang barangay sa ilang mismo nga nasakupan sa nga komunidad sa diin nagahatag sang kasiguruduhan sa pagtatap sa ikaayong lawas sang pumuluyo. Suno kay Mayor Ronnie Dadivas katuyuan sang nasambit nga tikang nga makahatag sang inspirasyon sa mga barangay agud maghimo sang mga inisyatibo nga magproteher sa pumuluyo kasubong sang istrikto nga pag-implementar sang face mask kag face shield ordinance, physical distancing, pag-amuma sa mga locally stranded individuals, kag madamo pa. Sa matandaan, una na ginanunsyar sang Department of the Interior and Local Government o kon DILG ang napulo ka mga barangay nga magapadayon sa paindis-indis, kag inigin lakipan sang Barangay Bago, Talon, Uno, Bara, Jes, Punta Tabok, Lawaan, Milibili, Kulahaw, kag Kabugaw. Ang mangin madinalagon nga barangay sarang makabaton sang 100,000 pesos bilang first prize, 50 pesos naman sa second prize, kag 30 pesos sa third prize, kag tig 5,000 pesos naman para sa makakuha sang ikaapat, tubtub ikanakpulo nga pwesto. Samtang magadugay naman ang ebaluasyon, tubtub Disyembre 11. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa dugang nga balita lokal, ginaprubahan na sang Regional Interagency Task Force o kon RAATF for the Management of Emerging Infectious Disease ang hinyo sang lokal nga gobyerno sang mga kabanuhanan sang sapian kag pilar para sa temporaryo nga pagpaiway sang pagpauli sa mga locally stranded individuals. Sandig sa Resolution number 85, wala sang pagpamalabag ang Department of Health Region 6 sa hinyo sang mga alkalde nga sanday Mayor John Biñas, sang sapian kag Mayor Arnold Perez, ang banwas sang pilar, agud nga mahatagan sang time out ang mga healthcare workers kag frontliners nga padayon nga nagapanrabaho agud mga pangapina na kaayong lawas sang pumuluyo. Dugang padiri agud nga mahatagan sang nagakaigo nga tiyempo ang tag sa kabanwa kag malimpyo kag makapatigayon sang disinfection sa mga pasilidad nga nagaserbing nga isolation kag temporary monitoring kag treatment facility sa mga nagalabutan nga pumuluyo gikan sa iban nga lugar. Natala na naman nga magasugod ang time out sa banwas sang pilar buwas nga adlaw Disyembre 5 kag magalawig tubtob Enero 5 tuig 2021 samtang magasugod naman ang time out sa banwas sang sapian sa Disyembre 8 kag magatapos sa Enero 8, 2021. Sa matandaan, una na nga naghinyo sang temporaryo nga pagpaiway sa pagbaton sa mga LSIs ang kabanuhanan sang Hamindan, Dumalag kag Panitan. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa balita sa guwasang probinsya sang Capiz, nagdangat na sa masobra 20,000 ka mga individual sa Western Visayas ang nalatnan sang coronavirus disease o COVID-19. Sandig sa datos sang Department of Health, 91 ka mga panibagong kaso ang nabalhag kagahapon, rason nga naglabot na sa 20,056 ang kumpirmado nga kaso sang nasambit nga sakit sa kabugsan nga rehiyon sa Ang probinsya sang Negros Occidental amo may pinakamadamo nga na-record kahapon sa diin naglabot ini sa 24, ginsunda naman sang probinsya sang Aklan kag syudad sang Iloilo nga may tig 23, Iloilo Province nga may 13, Bacolod nga may aras sang 4, Guimaras 3, kag isa naman sa probinsya sang Antique. Nakapagkitman ang DOH6 ang 83 ka mga panibagong recoveries sa diin nagdangat na sa kabugsan nga 17,575 ang dugang nga kagdugang nga 8 ka mga nagtaliwan sa diin naglabot na sa numero nga 562. Yara naman sa 1,828 ang nagapabilin nga aktibo sa Rehiyon 6 sa diin kalabanan sini ang asymptomatic o kung wala sang sintomas nga ginabatsyag. Sa kabugsayan nga numero nga nagpositibo sa Western Visayas, 5,823 ang nagikan sa Negros Occidental,
5,422 ang nagikan sa syudad sang Bacolod, 4,386 sa Iloilo City, 2,661 sa probinsya sang Iloilo, 1,086 naman sa probinsya sang Capiz, 307 sa Aklan, 214 sa Guimaras, kag 78 ang nagikan sa probinsya sang Antique. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa balita national, 3 tubtob 5 katuig ang paghahulaton bago matapos ang gobyerno ang pagbakuna kontra COVID-19 sa target nga 60 ka milyon ka mga Pilipino. Suno kay National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer kag nagaserbe nga Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez Jr. ngayara lamang sa 20 tubtob 30 ka milyon ka mga individual ang sarang nga mabakunahan kada tuig. Target sang gobyerno nga mabakunahan ang 60 ka milyon ka mga Pilipino agud mag-angkon sang herd immunity batok sa balatian. Suno pa kay Galvez sa katapusan sang 2021 kon 2022 pamahimo nga maumpisahan ang pagpangbakuna. Sunod diri mayara na sila sang listahan kung sa diin 35 ka milyon nga mga Filipino ang paghahatagan sang prioridad sa bakuna. Sunod diri nga sandig sa ginsumite nga listahan sang Department of Health o kon DOH nga may signal naman gikan kay Presidente Rodrigo Duterte. Dugang pasini nga pag-aunahon naman nga bakunahan ang yara sa National Capital Region, Calabarzon, Central Luzon, Davao, Cebu, Cagayan de Oro nga nakabalhag sang mataas nga kaso sang COVID-19. Sunod naman kay San Lazaro Hospital Adult Infectious Health Head Dr. Rogante Solante nga tama ang plano nga bakunahan ang yara sa 60 milyon ka mga Pilipino agud makadihon sang ginatawag nga herd immunity batok sa COVID-19. Ini ang santo sa inisyal nga plano sang gobyerno nga magastos sang 73.2 billion agud nga makabakunahan ang mga Pilipino sa tion nga mangin available na nga epektibo ang bakuna sa merkado. Sunod naman kay Presidential Spokesperson Harry Roque nga sa tion nga mangin available na ang nasa pungsod ng COVID-19 vaccine, hindi naman ini paghimuon sang gobyerno nga mangin mandatory. Gani ko hindi luyag sang individual nga magpabakuna sa COVID-19 vaccine, hindi ini mahimo nga piliton sang gobyerno. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kag para sa katapusan nga balita, digital technology ang karon ang lifeline sang simbahan sa pagpalapta sang maayong balita. Para sa pagdulong sang detalye sang nasambit nga balita, ara sa aton nga linyas para sa live report, alagad Apple Queen Labrador. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ginakabig sang isa ka opisyal sa Catholic Bishop Conference of the Philippines nga naging platform sang simbahang Katolika ang digital technology sa pagpalapnag sa mga maayong balita sa mga tumuluo sa tunga sang ginapangatubang ang COVID-19 pandemic. Ginpahayag ng Caloocan Bishop Pablo Virgilio David, Vice President ng CBCP, nga sa karon na transform ang digital technology nga mangin instruments ng good news of the Kingdom of God. Aminado naman si Bishop David ni kinahanglan sang simbahan nga mas mabatyagan sa social media agot ipakigbahi ng mga maayong nga balita sa mahal nga Dios pinaagi sa epektibo nga mga pamaagi. Dugang pas ng obispo nga sadto nga panahon ginagamit ang social media sa commercialism, pornography kag pagtroll sa politika nga ginapabayan lamang sang publiko. Lason nga sa karon ginapahayag ni Bishop David nga bangod sa naka-experiensyahan nga krisis dulot sa COVID-19 pandemic, ang nangin lifeline na sa mga tao ang digital technology sa pagpakig-angot sa mga hinigugma sa kabuhi kag sa isig katao bangod sa ginapatigayon nga social distancing. Gidugang pas ang obispo nga bangod sa social media kag digital technology natigayon nga madula ang socially distant sang tagsa-tagsa. Kaupod nyo sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tao ini si Alagad Apple Queen Labrador 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Madamo nga salamat sa imong idulong nga balita, Alagad Apple Queen Labrador. Nabatian mga kaalagad ang kabugusan sang aton nga mga balita gikan diri sa Kasak News Center. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage.
oras nato nin punto 5 na bago kita nga magtakop ginatamyan natin na isang maayong hapon si Ma'am Maria Gina Adremisen kag si Ma'am Jopas Manzanares Oquindo nga nagalantaw sa aton Facebook Live. Ano to iyambal? Hello digwa pa may. Halong kagit ka mo and God bless you all. Thank you so much. Okay, kag puro na avatar. Thank you so much and shout out kay Ma'am Jopas Manzanares Oquindo. Always it nga nakatutok sa aton nga programa. Wala na kita sang oras mga kaalagad, kutob na lang diri ang pagpangalagad sang Kasak special coverage. Subong nga adlaw sang Biyernes, petsa 4 kita sa bulan sang Disyembre tuig 2020. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Kadar FM, sa aton nga overall chairman, His Eminence Jose F. Cardinal Advincula Jr., Arsobispo sang Archdiocese of Capiz, aton Managing and Social Action Director, Reverend Father Mark Ranflor, aton Program Manager, Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalan sang aton Station Manager, Reverend Father Virgilio Ciudadano, Assistant Station Manager, Reverend Father Brian Clinton Jocampo, kag syempre sa aton nga technical team, nga ginapangunahan sang aton nga mga technical directors, Engineer RJ Borja, alagad Mingming Wego, kag madamo nga salamat sa akong partner technical, alagad Maria Jean Lorraine Baldos. Ako naman ang inyo nangin alagad, naging kaupod ninyo sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tao. Ini si alagad May Durias para sa 88.1 Kadar FM, Kasak Special Coverage. Thank you so much mga kaalagad, kag God bless Pilipinas. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo mahibaluan sa nagakainabo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sa tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kadar FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage.